Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginconduct sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. AKSYON Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, AKSYON Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga ka-aksyon, madamugid nga salamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, AKSYON Radio. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. AKSYON Reports Afternoon Edition. Naglalagablab, umuusok at nagbabagang mga maaksyon at pangunahing balita. AKSYON Reports Afternoon Edition. Lahat ng mga top stories of the day at mga live interviews mula sa mga newsmakers na nakalap na mga masisipag at magigiting na mga mobile at beat reporters at mga kagawad ng bulwagang pambalitaan na inyong mapapakinggan sa AKSYON Reports Afternoon Edition. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, AKSYON Radio Iloilo. Oras sa Pilipinas, oras sa AKSYON Radio, 10 minutos. Makaligad sa alas 5 sa hapon. Mayong hapon, syudad kag probinsya sa Iloilo. Mayong hapon, Western Visayas kag Kutog sa malaputan sang pangsabadong nga edisyon sang aton palatuntunan AKSYON Reports Afternoon Edition. Today is January 11, 2024, ikaduha nga Sabado sa apat ka Sabado para sa unang bulan sang tuig 2024. Pun kag happy listening ang tanan nga nagka-standby kag nakatutok sa ila tag sa kamang radyo halin sa 42 ka mga kabanwahanan sa probinsya, lakip ang component city ang Pasay City. Tamyo taman ang 180 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Kumusta ang inyong hapon? Pulo pa huway na kita pagkatapos ang duha ka adlaw sunod-sunod nga opening salvo kita Enero 9 sa kasadyahan sa Kabanwahanan 2025 kag kahapon para sa dinagyang tribe competition. Subong agabi, balantayan naman ang Coronation Night o Pageant Night sang Miss Iloilo 2025. Dili naton makilala kag mahibaluan kung sino sa pulo ka mga kandidata ang magadaog sang corona kag magarepresentar liwat sa Iloilo City nga may dako nga pressure. Ininowing nga ang aton nga reigning queen, reigning Miss Iloilo 2024, Miss Alexi May Kaimoso Brooks has brought so much pride to Iloilo City siyang nangintiglawas naton for the Miss Universe Philippines pageant. Pagkatapos sang koronasyon sang Miss Universe Philippines sang nagligid nga tuig, nadag-an ni Alexi Brooks ang corona nga Miss Eco International Philippines. Butang balon, magarepresentar siya sang Pilipinas sa masunod nga mga binulan sa international pageant. That's why sa nahambal naton dako ang pressure sa pulo ka mga kandidata because isa sa ila ang mangintiglawas sang Iloilo City sa national pageant nga hiwato naman subong nga tuig. Later on, check naton si Aksyon Maria Kayla Tingson sa pinakaulihing nga mga hitabo dito sa West Visayas State University Cultural Center as the venue sang Miss Iloilo pageant subong nga tuig.
Samtang kaina naman ginpatigayon sa Iloilo Freedom Grandstand o kung ginhimo sa Iloilo Freedom Grandstand ang criterium competition, no? Bike contest kundi mga bike enthusiast halin sa mga banwa sa probinsya, halin mga sa mga barangay diri sa syudad, and even invited kag mga nagpadulong gid hungod diri sa syudad sang Iloilo kay kaina may napamangkutan kita didto ga Tinagalog. So, buthambalon na taga Ilo o kung taga Manila o kung Luzon, some part of Luzon o kung some parts of the country nga mas ginpili siguro nga mag-Tagalog sa pag-converse sa aton. Ang criterium race dinagyang 2025 dito sa Iloilo Freedom Grandstand. Kag nagapadayon man ang football competition sang Iloilo dinagyang football contest man no or competition dito naman niya sa grounds sang Central Philippine University. Nagasugod tagad ang pila ka mga dinagyang Festival 2025 activities ang mga personnel sang Task Force Beautification General Services Office kag sang City Environment and Natural Resources Office adlaw-adlaw oras-oras ka nagalibot sa pila ka mga area sa syudad, especially dito sa downtown area kay daw didto gid kalabanan nga mga events naton sa pagpasiguro sa pagpabilin nga malimpyo ang aton nga palibot. Because again, we would like to reiterate this in our program nga sa duha ka adlaw nga nagligad, opening salvo sang kasadyahan sa kabanwahanan sang 9, opening salvo sang dinagyang tribes competition, lakip ng sadsad sa kalyerial nga mga tribo kahapon. In total, mga halos 5 katonelada nga basura ang natipon sang General Services Office, City Environment and Natural Resources Office kag sang Task Force Beautification. Now, ang 5 katonelada nga ini, mga 2 katonelada during the opening salvo for kasadyahan sa kabanwahanan. Ang 3 katonelada, mga natipon naman nga mga basura halin sa ka-opening salvo sang dinagyang tribes competition. Ang nagapanguna nga rason kun nga amo sini kadako o kun kadamo ang nakolekta nga basura sang city government, it's because sang akton pagka dramhak. You know what? In the entirety of the event kang Thursday kag kahapon, well, given na ina nga may mga ginahatag nga pagkaon sa mga tribes, no? May ang nakapak na bla no, mga nakastyro, inang naka bento na bla, no? Both for the tribes and at the same time sa mga dignitaries, sa mga guests man nga ato dito nagapungko sa Freedom Grandstand. Amo ina ang kalabanan if we try to put it in a very particular conversation. Ang kalabanan gid nga natipon nga basura sang General Services Office, atong mga basura nga alin sa mga food packs that we believe ginpamahaw, ginkaon sang mga competing tribes, sang mga staff, and even sa mga bisita nga nagpungko dito kay amo na nakita naton mo kay nag-cover kita. Ang luwas dire madamo man sang natipon nga mga plastic cups nga among ginasudlan sang mga nagabakal sang street food sa palibot. Now, the question is nga naglabot sa 5 katonelada ang natipon nga basura sang General Services Office, Sendro, kag Task Force Beautification. That's because sang aton pagkadramhak. Kaya para sa aton, husto lang nga makakaon kita, husto lang nga makahaboy kag pilak kita sang aton kinan-an, ginsudlan sang aton pagkaon. Dira sa kundiin lang naton uyag o kundiin lang naton natipo. That shows so much of us being not disciplined enough. Amo to sa balaton bala pagkadramhak naton, pagkadamak naton sang nagligad nga dinagyang festival sa madumduman ginpanawagan ta man diri. Actually, that was one of our topics in here. Kahit damo-damo man to, subong opening salvo pa lang na 5 katonelada. We are expecting a surge of basura nga matipo naton sa highlights na gid sang dinagyang festival and sa adlaw-adlaw nga may ihamtang dira nga mga food fest, no? Kon mga kiosko for food festival. Now, as we join the city government, particularly sa 3 ka mga opisina nga nalawag naton o kon ginlawag naton
please cooperate man kita. We are Ilonggos and we can do better than this. No? Kung wala sang basura, testing lang anay tipon sa plastic, uyating plastic. Kagting baka ron haboy kung makaligwa na. Kung wala man, may bulsa man kita. O ti, lupot anay sa bulsabe. Kag kung wala pagid sang bulsa, hindi man na siguro, well, basically, basi may bag man kita, sulod ta sa bag tayo. Ano ba lang ang nila pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. And let us not be that Ilonggo or Ilongga that contributes to the latter, no? Pag ayaw maraming dahilan. This time si Aksyon Maria Kayla Tingzon naka-standby sa palibot so kung sa venue for the Miss Iloilo 2025 pageant sa Cultural Center sang West Visayas State University. Latest situation sa grounds ng WVSU. Aksyon Kayla. Malaba na Aksyon Marvin ang pila sang mga matanaw sang coronation sang Miss Iloilo 2025 karon sa gabi diri sa West Visayas State University kay ang pageant is hiwaton sa Cultural Center sang universidad. Danay ka, Aksyon Kayla, hindi blang nga nag-announce ang Miss Iloilo organization together with the IFFI nga last 4 sa hapon buksan nila ang entrance, no? Not really the gate sang west, but then transgidya of the Cultural Center. Ti umalin las 4 sa hapon up until subong Aksyon Kayla, lawig yapon ang pila o kun pag las 4 kay na wala pa to nagbukas. Wala pa nagbukas Aksyon Marvin. Pag abot na di, mga 4 kita di abi nag-abot sa WVSU. Pag nakapamangkot kita nga i-open ko no ang gate mga 5:30 sa hapon. Alright, so buot hambalon, ang las 4 gali, start of pilahay pa lang ni Aksyon Kayla. Yes. Kag ang pag-open gid exactly sang puwertahan, las 5:30 pagli. Yes. Danay ka, di na nagatubang ang imo video man? Kita sa aton nga Facebook Live kag sa mga on-air listeners, kung nagatubang ikaw sa Cultural Center sang WVSU, sa tuon nimo sa right side ang pila sang mga general admission ticket holders. Okay, now, I believe nagapaletter yun na Aksyon Kayla towards the Cultural Center. So basically, ang una kalaba o kung di ng entrance man sa main entrance gid sang Cultural Center? Kilid sila nagagi Aksyon Marvin. Right side kung nagatubang ka sa Cultural Center, tapos ang pila diri labot sa gate sa entrance sang universidad. Alright, nakatesting kabi Aksyon Kayla siding dito sa sulod sa venue gid mismo? O, nakasiding nakita Aksyon Marvin. Di, kumusta? Pwede mo masudlan subong Aksyon Kayla? Pwede lisensyata ba? I-try naton. Kaya ang nag-aagi sa tubang sa Cultural Center, sa main entrance, gid bala, is ang mga sa VIP ini sila. Yeah? Okay. Kanday sino na ang mga VIPs? Mga VIP ticket holders. Kanday sino na Aksyon Kayla? No? Mga politik. Wala pa man tadi ganit may nakita nga politiko, pero mga VIP ticket holders bala Aksyon Marvin. Alright. Danay ka. Kay tawon tabi kung pwede kita baskan makasiding lang sa stage bala kung pwede nila mapakita Aksyon Kayla. Mamang pa tadi. Sir, pwede makasiding? Tanaw lang nga sa sulod. Yes, ari sa sulod Aksyon Marvin. Sa Okay. Cultural Center. Ari patilaw lang ni Anay set Oo. up sang stage. There is sa Cultural Center. Sige be. Alright. If you were to describe abi Aksyon Kayla kay ikaw gidara ano may kaysang ligad ang stage Aksyon Kayla is the stage as is, hindi bala pareho sa iban nga mga pageants nga may runway, may pwede rampahan. Subong Aksyon Kayla may makita ka. Wala sang runway Aksyon Marvin as is ang stage ng Cultural Center ang normal stage silang nabala ang lapad lang gid nga stage. Wala sang platform pero magtimbang nga side left and right may LED screens nga gin pahamtang. Tapos subuti ang makita naton ang icon sang Miss Iloilo ang nagagwa sa screen. Both nga LED sa magtimbang nga side kag ang LED naman niya nga sa main stage gid. Main LED sa stage. Alright, sige. That's latest Aksyon Kayla, no? Kag patikim lang sa para sa mga malantaw. By the way, din naton pwede malantaw ni ang kutobla sa mga wala naka-avail sang free admission nga ticket Aksyon Kayla.
Pwede man ni matanaw Action Marvin sa iya ka Miss Iloilo nga page and karon sa Action Radio ma-provide man kita sang coverage dire. Alright, Action Maria Kayla Tingzon, thank you gid. Balikan ka namon sa pila pa ka mga police report nga natipon sang aton nga patrol. Samtang sa iban pa nga balita, storyahan naton no ang developments nga natipon ni Action Maria Kayla Tingzon inimay kang tanan sa natabo nga shooting incident kagabi, biktima pastor sa barangay Anilaw, Pavia. Because sa initial nga mga investigasyon, ini sa pagsubaybay naton sang balita ni Action Kayla kahapon nga sakay ni ang biktima mong gamaneho sang iya nga salakyan kag kunlantawon balang mga pilas kag pila ka mga recoveries sang sa sulod sang salakyan. Posible nga ang nagpatay o ang nagtiro nagapungko sa backseat sang salakyan. Now, to begin with, upod nagali sang biktima ang suspect if i-consider naton ang amusina nga narrative. Well, let's try to check more on that updates. May kang tanan sa developments sa shooting incident sa Anilaw, Pavia with Action Maria Kayla Tingzon. Samtang sa iban pa nga balita, ang pamangkutanon sang kalabanan sa aton nga basically malantaw sang dinagyang festival on the highlights that is on January 25 for kasadyaan sa Kabanwahanan kag January 26 sa dinagyang tribes competition is whether or not we're acceptable to watch, we're open to watch freely without hesitation, without any petition towards us kung nagasuksok kita representing a political color. Ano ang botang balon kang political color kung si Mayor Tranyas pa? It doesn't necessarily and practically mean color. But then again, if nagagamit ka, nagasuksok ka, may ginabitbit ka, bearing the name of a political party or a politician or a candidate aspirant for that matter, hindi ka welcome within the 20-meter radius from the judging area. We have a dilemma in here because to begin with, kinanglan naton i-define diin kutob kag diin maumpisa ang 20-meter radius. Kay kung ang ICPO pang maghambal, who happens to be the enforcement or the law enforcement of this Executive Order 167, masalig sila sa ibutang nga markings sang IFFI nga amo ang magadeterminar sang bilog nga sakop o konsokol sang judging area. Now, since we do not have yet a marking nga magatumod, diri lang kutob ang judging area. Ang judging area sa Freedom, diri lang kutob. Kung maghalin ka dira o kung halin sa linya nga ni, halin sa marking nga ni, hindi ka di welcome. Kung nagasuksok ka, say for example, bayo nga may itsura sang politiko. O kung bayo nga may pangalan sang politiko. That's the number one dilemma. Now, our number two dilemma that we wanted to be answered is this. Whatever we wear, anong suksokon ta, anong bitbiton ta, wherever we go, whatever we do, whatever event there is, that is ultimately our very right. Kinamatarong naton ina. And that is being subjected or guided by the existing laws nga actually makita naton sa aton konstitusyon. And if we try to be very particular about it, ang ginatumod naton diri is our Bill of Rights. On the Section 4 of the 1987 Constitution, there stipulated nga wala sang bisan ano nga layi nga makaupang, makalimit, to put boundary sa pag-abridge sang freedom of speech, of expression, or even of the press. Kita dris media to assemble or petition the government for the redress of grievances or solely
for our freedom of expression of speech or of the press. Bot hambalon, wala sang bisan ano nga layi nga pwede mapasar nga baga bridge sa freedom of speech, of expression, or of the press. But then again, let us also understand that maybe freedom of expression is a fundamental right, but it is not absolute. Therefore, intindihon naton that there is a limitations. But, ang pagbutang sang 20 metros nga radius from the judging area to try to limit somebody nga magsuksok, magbitbit, magdala, magamit sang political color is subject ayhan ini sa infringement, no? Pag put limit or boundary sa freedom of expression of isa ka tawo. Kayang nahambal abi sa layi bisan diin ikaw, bisan ano oras, bisan ano ginaobra mo, and as long as you try to express yourself in a manner nga wala ikaw sang nalasakan nga tawo, wala ka sang nalapakan nga tawo, then it is acceptable. Your freedom of expression is acceptable. Pareho man ina, kung ikaw abi magsuksok ka sang bayo nga halin kay kupong-kupong, si kupong-kupong abi gapadlagan mayor. No? Tapos, in good faith, nagsuksok kasi ni without knowing what the EO is all about. In good faith ng blabot, hambalon, with full of sincerity, wala ka sang prior knowledge to whatever existing tawag sini executive order there is sa isa ka partikular nga lugar nga kadtuan mo, given pagadabi nga pigado ka, wala ka sang inugsok-sok, ang ginatag ni Kupong-Kupong nga may pangalan niya nga mapadlagan sa pagka-mayor, among ginsok-sok mo, then, palayason ka, pagwaon ka from the 20-meter radius salin sa judging area. That's why we seek for an explanation. How do we put restrictions, limits, or boundaries sa freedom of expression? Most importantly, if we are diri nga mga sitwasyon sa tion bala kundi nag-amat-amat ng politika sakop sa aton tanan. That, by the way, campaign period, wala pagkasugod for local posts. Ang campaign period must start February 12. For the national posts, botang balon sa mga senador, sa party lists or congress, no? down to the mayors, SB members. Anyway, ang local lang nagali sila, no, SB, mayor, governor, vice governor, board member, February 12. Ang sa national naman niya mga candidates, senators per se, will start on March 28. Istoryahan tayo na sa hindi lang gid madugay, no? Kay damo loopholes ang executive order sang alkalde naging pagwa. Actually ang nabutang didto is effective immediately. But then again, up until subong gani, wala kita sang may matumod nga markings, kundi kutob, kundi masugod, kundi ang katubtuban sa mga judging areas. Kay wala man balasihan ang pulis, wala man balasihan ang ICPO nga amo ang mag-implement sang executive order. Oras Aksyon Radio, las 5:32 sa hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Subong nga Enero, liwat nga magalinagumba ang mga drums. Makita ang maduagon nga mga costumes. Masaksihan ang performance sang mga tribo. Kag magapakita sang debosyon kay Senyor Santo Niño.
po ng barangay ng Pararasor. Salamat din po sa iyo nila sa pagsuportar ng Aksyon Radio sa pagdadakagang programa ng Dias Pararasor. Ako, si Punong Barangay Wilbur Orada, kaupod sa akong konsiyo sa Barangay Esperanza Tansa. Nagapanginbulahan, gid kami sa Aksyon Radio bilang number 1 na naman sa Kantar Media Survey. Naging kandak sang June 7 to 13, inyo gid na pamatud-an nga di kalidad ang inyong mga programa. Congratulations sa Iloilo Aksyon Radio. Wow, ako pangimbulahan gid sa Aksyon Radio Iloilo sa ila naman, no? Pag number 1 sa Qatar Media Survey ngaging kandak sang June 7 to 13, 2024. Nagapasalamat kami nga padayon sila nga nagasuporta sa paghatag sang advisory, no? Particularly diri sa amon sa traffic kag butyag, no, sang mga informasyon, no, regarding sa traffic. So congratulations Aksyon Radio and more power sa inyong radio station. The numbers don't lie. Number 1 na naman ang Aksyon Radio Iloilo sa latest Kantar Media Survey nga ginkandak sang Hunyo 7, Tubtub 13, a 3-peat victory. Aksyon Radio Iloilo is still the undisputed dominant radio station in both AM and FM bands in Iloilo with an overall listenership of 28.50%, followed by Bombo Radio at 27.23% and RMN at 22.19%. In all AM stations, Aksyon Radio Iloilo is also a dominant winner with 35.18% rating. Mga kaaksyon, madamugit kasalamat sa inyo ba dayon nga pagsakdag kag paghimo sa amon nga number 1 sa ikatatlo kasunod-sunod nga tion. Halad namon sa inyo ini nga kadalagan. Sa Iloilo, Aksyon Radio. I searched the whole world, every corner, every part, the light, the dark, and all the sky.
La 5:39 na sa aton nga pagpangalagad. This time mahatag anay kita sang pila ka mga pathag sa aton mga tagpalamati, especially ang tong napaisip gid bala sa Executive Order 167 ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas that ano ayan ang mga epekto sini if we try to put into the discussion ang freedom of expression sang tagsa-tagsa sa aton. Di bala na stipulate gani sa Constitution that we have our rights. Nalakip na dila ang freedom of speech, of expression, and of the press. Now, whatever we do, whatever we say, that's our freedom of speech. Whatever we act, bisan ano man ang ginahulag naton, bisan ano man ang gesture naton, bisan ano man ang imo naton nga sound, that's our freedom of expression. Kag ti kita diri, nagapungko kita diri sa inyo tubangan, sa likod sa inyong tagsak ka mga radyo, o kung sa TV man ina, o kung sa Facebook man ninyo malantaw, we are exercising our rights to freedom of press. Now, the mere fact of dressing the way we want, or the mere fact na magsuksok sa mga bayo based on available resources we have, magamit sang payong that based on the available resources we have, paggamit sang paypay sa kung ano lang ang may ara kita, based sa kung masarangan taman na baklon o kung ginhatag sa aton, that in any way fits to the standards of freedom of expression. Now, we try to put it sa discussion sa Executive Order 167 ni Mayor Jerry Treñas. Kay ang Executive Order nagahambal nga within 20-meter distance from the judging area, hindi pwede ang bisan ano nga makapakita sang election-related materials. Ang nabutang to be particular and to be very specific sa Executive Order, if we try to read this in toto, nahambal dire, no? Sa Section 1, Paragraph B, i-prohibit all forms of election-related materials such as, but not limited to, printed and visual materials in any medium, size, and format bearing the name. Here are the disclaimers: bearing the name and / or face of a political candidate and or political party for the 2025 midterm elections, both local and national candidate 20 meters from any of the judging area. If we try to put in the very discussion ang freedom of expression that is stipulated in the 1967 Constitution or 1987 Constitution nga naghambal, wherever you go, bisan diin kaya nga parte sang Pilipinas, whatever you do, you are afforded of your freedom of expression. Kag wala sang may nahambal sa konstitusyon nga ang imo freedom of expression is being limited by a 20-meter distance that is being stipulated to whatever local laws or regulations or even executive order there is. Sa lipot nga pulong, kinatesting naton contrast ang buot hambalon sang executive order sa naga-exister naton nga freedom of expression. Ang very question here is this: kung mag-amo sining executive order, kag kung nag-amo man siniyang stand sa aton constitution, is there really a limit or a boundary to the freedom of expression afforded to the Filipino people? Knowing that freedom of expression is not absolute, so but hambalon may limitations, may boundaries gid man, pero ano? We have to define that. No? Kag dapat ipahibalo naton ini sa inyo, agud yadto mag-abot abiyang tiyon nga ang inyo nga freedom of expression is being questioned, makapathag kamo sa inyo ginapatihan. Now, since the freedom of expression is not absolute, and at the same time, we are understanding that
freedom of expression has limits and boundaries. Ang pamangkot, ano ini nga mga limitasyon kag boundaries? Ginpatag sa aton sang Commission on Elections or Commission on Human Rights. We are playing of words, no? So no, sa Commission on Human Rights, may Supreme Court decision nga ang nagalimit ako nagapot sang boundary sa freedom of expression sang isa ka tawo is kung may clear and present danger nga detrimental nga pamahog sa national security, peace and order. Again, mangin limitado lang ang freedom of expression sang tawo kung there is a clear and present danger nga detrimental sa national security, peace and order. O tambalon, malimitahan lang ang freedom of expression kung klaro nga may present danger, halimbawa ang pagtililipon for a rally nga nagapakita or naga-incite to sedition, may dako nga pamahog, no? Halimbawa nagarally sila ya bayaw-bayaw sila ya sang itak, no? Bayaw-bayaw sila ya sang kutsilyo. That in itself is the limitation of freedom of speech or freedom of expression. Because di may manifestation nga klaro ang and present ang ginapakita nga danger. Now, i-relate naton ini sa executive order. The mere pagsoksok sang bayo nga halin abi kay kopong-kopong nga nagapadlagan mayor, again in good faith nga ginsoksok sang tawo kay una wala siya kahibalo sang executive order kay taga-Capiz bisa nagpadulong siya diri sa Iloilo City kay gusto niya maglantaw dinagyang, na? In good faith ginsoksok kiya kay para siya presko, wala damo raffles inang plain shirt, no? In good faith gid ya nga ginsoksok sang tawo. Pagabot di kay bot saya, no? Naging pagwa siya sa judging area. Butang balon di sa pidi maklantaw. Kundi kani ilis katuday kay para pasudlon ta ka, no? Kung mag-amo sina ang sitwasyon, daw kapareho lang nga ginalaksam naton ang kinamatarong sang tagsa-tagsa sa aton. Kung mag-amo sina ang sitwasyon, daw kaangay lang nga gina-overpower sang isa ka executive order ang 1987 Constitution. That in itself is unacceptable. Hindi ginaya mabato na rin pagid. Siyempre, from the Commission on Human Rights, again to conclude sa stance ng Commission on Human Rights, in short, and as long as wala sang may mapirwisyo sa pagsuksok sang bayo halin sa politiko, may pangalan sang politiko, may kolor sang politiko, paggamit sang payong, glantaw tadaan sang dinagyang, mainit, nagiti ang init, kalabanan sa aton kapamayong, may naghahatag na subong politiko sang payong o kundi gani pamaypay, no? Not if, because we know nga ang pagsuksok, paggamit sang payong, paggamit sang paypay ngalin sa politiko, wala man sang maperwisyo o kung hindi man paghalinan sang ginamo, then it is valid with no limitation ang aton freedom of expression. That's why we can question, we can contest the executive order. Kita pagid kita, iban pagid nga patag from an attorney, from a lawyer, no? Sa point of view naman sang isa ka biyan naton nga abogado nga wala ginpili iya lang nga hindi lang magpapakilala basta ang sa iyaya nagatag siya sang stand, and we believe, no? Kung may ibutang nga limitation kuno sa freedom of expression, dapat ang means is proportional to the objective. Bot hambalon ang pamaagi nga gusto mo mangin in line or mangin in proportion sa objective nga gusto mo.
Now, balikan ta ang executive order ni Mayor Jerry Trenias. Kay ang tigulo sa Executive Order 167 is an executive order providing for the safety and security measures to be implemented during the 2025 Dinagyang celebration in Iloilo City. That's the goal. That's the objective. Now, we try to determine the mean. Ano ang mean? No? Ang mean is, mutos na nambal naton kay na i-prohibit ang bisan anong election-related materials and so on and so forth. Now, if the mean is wearing a shirt bearing the name, bearing the face, or bearing the political party of a particular person nga mapapili for 2025 election, nag-proportion ang means sa objective and goals? Ang pagsuksok bala sang mga bayo alin sa politiko, paggamit sang payong, paggamit sang pamaypay, questions or threat to safety and security of Dinagyang Festival 2025? I believe no. And I stand firm that it is no. It has no relevance. It has no danger. That's why, questioning the legality sang executive order, damo kita loopholes nga makit Andre. Lantawon ta kung anong mangin patag sinadiri sang city government, no? On the succeeding days, may mga developments naman we believe as to the implementation of executive order that aton ganay pag-insindi sini December 16 gan pirmahan effective immediately kuno mo. But then again, may kalabay lab judging area number 1 Ilo Freedom Grandstand kapon gani. Well, to be fair, wala makita sa nakita nga nagabayo sang politiko, but alimbawa lang ba may ara, wala man kita sa may nakitaan nga practical implementation sang executive order nga ni. So, sa masunod nga mga nadlaw, balantayan na kung anong manginulag sang city government. La 5:51 sapon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Na, tapok ka, daog ka, roleta promo sa AKSYON RADYO ILOILO. Magpamati sa AKSYON RADYO ILOILO. On air man, ukon sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang kupon. Kung magabutan ng imo pangalan, ilayon magkadto sa AKSYON RADYO ILOILO Station. Dala ang kautod sang kupon bilang pamatuot nga ikaw ang nalawagan nga nagdaog. Wala kalog. Kada patiyog, may daog. May chance nga magdaog sang cash, appliances, bugas, kag gift certificate. Ang madakan nga premyo, makuha gilayon kag madala pa ulit. Iloilo, AKSYON RADYO. La 5:53 sa aton nga pagpangalagad. In light of the recent happening sa Capiz, sa Pilar Capiz, hold up. Kapon naman sa Cuartero Capiz, hold up. Ang natabo sa Anilaw Antique nga pagpatay sa pastor no kagabi, ginaang una ni nga ginaangot sa hold up incident naman. Let's try to check and verify with Action Maria Kayla Tingzon. Ano ang motibo nga ginalantaw subong sang Pavia Police as per latest investigation, Action Kayla? Manubo ang posibilidad nga hold up ang motibo sa pagpatay sa pastor sa Anilaw, Pavia kagabi. Initungod wala sang nadulang nga kwarta kag pagkabutang sang biktima nga si
si Douglas Hover, suno kay Police Lieutenant Gabriel Manguera, Deputy Chief sa Pavia Municipal Police Station. Hindi pa ma-establishar kung ang motibo sa krimen, pero may persons of interest na ang kapulisan nga na-identify paagi sa CCTV nga nalabyan sa mga suspect. Nanay ka, hindi pa ma-establish sa aksyon Kayla, botang balon, wala pa may na-istorya ang pulis, wala pa sila nakalabot sa mga tao nga una, abi, nakaupod ni Hover ante sa ginpatay aksyon Kayla, kay ti kahapon sa nahambal nimo nga halin man ni siya sa balay niya. Yes. So alin sa balay niya, anong na, from the point of view abi of asawa, ano kuno din makadto biyang iyabana, ano kunong himuon niya, kag iban pagidi nga ulihin nga nakaupod sa ni Hover aksyon Kayla, wala pag isasang may na filter abi from them nga information aksyon Kayla. Itay action Marvin, nakapangusisa kita sa pamilya, kag suno sa pamilya wala sila sang maisip, mapanumdom abi kung sino ning mahimo sang sa ilang bana, sa bana abi ni sang asawa sang biktima. Ay man mabuot ini siya kag matinlo ang record. So the motive remains to be unanswered. Pero hambal mo kay na action Kayla nga may persons of interest. Paano nila binatumod ang persons of interest? Paagi sa CCTV footage na identifying persons of interest base sa suksok nila nga mga bayo kagang ilang motorsiklo. Galing hindi pa maghatag sang detalye ang kapulisan tungod kay patay ng ilang investigasyon kag base bala matublag kundiin man ining mga suspect. So na botang balon action Kayla na determine nila kung ano nga dalan ang posible agyan sang mga suspects sa Iloilo lang, within Iloilo or within the city, or nakagwa sa probinsya action Kayla? Sa CCTV nga nakuha, pakadto sa takas haro ang direksyon sa mga suspects after pagkatapos ng insidente. Alright, quick lang update from Aksyon Maria Kayla Tingzon. Thank you, Ged. Maria Kayla Tingzon sa Iloilo, Aksyon Radyo. Subok na ang kakayahan. Matibay ang paninindigan. Aksyon Radyo. Na 5:56 na sa aton nga pagpangalagad. Madamo gid nga salamat sa mga nagupod sa Saturday edition sa aton nga programa. Kindly stand by lang sa nabilin pang public affairs program sang Aksyon Radio Iloilo. Partner naton sa transmitter Aksyon Wilman Balondon, kag diri sa technical backup Aksyon Ryan Kurt Sobosa. Unit 19 Aksyon Marvin Maleficiar sa Iloilo. Aksyon Radio. Comments, suggestions, or objections to the preceding program may be referred to the Commissioner or to the Chief of